The following is an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners. More power at your service. More power at your service. Programa nga magadulong sa inyo sang pinakaulihi kag importante nga mga impormasyon may kaangtanan sa operasyon sang inyo distribution utility sa Iloilo, ang More Electric and Power Corporation. More power at your service. More power at your service. Programa nga magahatag sang kaatagan sa mga ginoobra sang More Power agod mapanami pagid ang serbisyo sa inyo. Mahibaluan ang pinakaulihi nga tikang padulong sa modernisasyon kag advisory sa power interruptions. Kampanya kontra sa mga pagpangawat sa kuryente, electrical safety tips, corporate social responsibility projects. Kag mapamatian man ang tingog sang mga konsumidor. More power at your service. More power at your service. Good day! Welcome naman diri sa ating program, More Power at Your Service. Ang programa sang More Electric and Power Corporation para sa aton sining mga konsumidor. Ang pag-welcome gid naton sa inyo sang isa ka mayad nga adlaw, bisan nga subong adlaw ti medyo maulanon. Halong gid sa aton sining mga motorista kag welcome diri sa aton program, More Power at Your Service. On behalf sa management and staff sang More Electric and Power Corporation, sa kinaangdan ini si Joy Fantilaga at your service. Sa subong episode sa aton sining pagpangalagad, istoryahan naton ang ining bag-o gid lamang nga ginpagwa nga implementing rules and regulations sa Energy Regulatory Commission may kangtanan sa bago nga mga requirements, mga requisitos, mga parametro para sa pagpa-implementar sing lifeline rate subsidy. So may mga palamangkutanon kita karon sa aton sining mga resource person nga aton sining pagaistoryahan isa-isa. But antes sina aton anay nga pamatian kag lantawon ang aton sining More Power balita sa subong episode sa aton sining pagpangalagad kaysang nagligad nga semana. Nagpatigayon na naman kita sa second batch na ini sang pag-return naton sa bill deposit refund para sa mga eligible customers sang More Electric and Power Corporation nga nagbayad sang ilang bill deposit sa More Power kag nakalabot na sa 36 months nga maayo ang ilang record nga wala kaagi surcharge, wala kaagi nga na late ang payment or good standing no ang ila sining record. Para sa dugang nga balita, yari ang aton nga More Power balita subong. Halos hindi makapati ang 20 tanan ka mga konsumidor sang More Power matapos makabaton sang sulat gikan sa power distributor sa Iloilo City. Kunan iban makabaton sang demand letter, sila notice ang pag-refund sang ilang mga bill deposit. Isa na dire si Josephine Gahong nga personal pa nga ginpadulungan ng opisina sang More Power. Agud klaruhon kung insakto ang iya nabasahan sa sulat nga ginpadala sa iya. Panibago ini sa iya bangod una nga bes pa lang niya nakasalapo nga sarang mabalik ang bill deposit. Dako ang iya gindeposito gani sang iniyang ginbalik sa iya tuman ang iya kasadya. Tapos sabi ko sa sa staff doon, talagang sabi ko, totoo ba to? Sabi niya, ay oo ma'am, talagang i-refund yan. Imagine 4,000 yung yung bill deposit ko. Tapos sabi ko, ay talagang si More, ang ganda ng program ni More na to kasi talagang binabalik nila yung kasi ngayon lang to talaga it happened na binabalik yung yung bill deposit kasi nung mga first years yung iba bang mga company doon talagang ang laki-laki mga deposit. Tapos sabi wala lang ganun kaya nga thank you kid more power on talaga kayo. Para naman kay Violeta sang Barangay Rizal Palapala, dako ang ila pagpasalamat sa More Power bangod sa kadugay nga tinion nga sila ang naga-jumper. Sa sinipagilawang nga power distributor sila, legal nga napatakdan sang kuryente, pinaagi sa mas ginpahapos nga proseso. Gani bilang isa ka konsumidor nga may maayo nga record, nalakip siya sa ikaduha nga batch sang nakabaton sang refund. Gani ka pasalamat gid ako. Kasi grabe magid na pasalamat ko subong.
Dahil mga bakala ko vitamins sa bata kung pasyente. Kidney transplant, di subong di kami kinanglan na bakal. Gusto mag-abot yun nga blessing. Di lagi ko na tao mo. Di na-experience yan, kung ang kabudlayan wala sa mga jumpers. Dahil sa tong, I don't know, about 9 years ago, ako, hindi sila mapatakod sa akon. Sinipunin guman. Makadtumang ko sa piko. Dumugdamo rin ko bigos. Oo. Pero kuya, gusto ko gid magkapuntador gid. Sinipunin guman, hindi pa patakod ang iba. Gusto ko gid, hindi ko gusto ako ini. Pero nanging jumper, sir man ako. Sa Malawi, ka panahon. Pagdason, dito magiging ako sa mahimo. May pasyente mo. Hindi ko anong maya sini. Until nagabotang mo. Oo. Doon naghatag mayo nga. Ganang sana, ganang Rizal Palapala, uno. Kasubong man ang sentimiento ni Kagawad Kiefer Espinosa nga humalinsang pagsugod sang More Power, naga 1-month deposit ini sa pagbayad agud hindi mahulaan. Sang wala pa mo, ang amon barangay, mortgage jumper. Ginabayad ang bill deposit tion nga mag-apply para sa legal nga koneksyon ng konsumidor sa isa ka distribution utility. Nakapagkit sa Magna Carta for Residential Consumers nga kung on-time magbayad sa sulod sang 36 ka bulan o kung 3 ka tuig kag wala makaagi utdan sa sumidor, sarang mabalik sa iya ang bill deposit. Para sa Iloilo City Government, isa ka maragtason nga aktibidad ang pag-refund sa mga konsumidor. Today's turnover ceremony symbolizes the unwavering dedication that you, the remarkable team at More Power, have exhibited in providing the best possible service to the Ilocos. Ginathag naman sang pamunuan sang More Power nga hindi ini reward kundi refund. Bangod ang bill deposit, dapat nga ginabalik sa konsumidor sandig sa layi. Because certainly yung bill deposit po, hindi naman amin yun. That is yours. Sinigid lang nga Hunyo, may 3 ka mga konsumidor nga na-qualified nga nahatagan sang tig 2,500 nga bill deposit. Subong nga Hulyo, 20 tanan ang na-qualify, apang 15 lang ang nag-apply para sa refund. Gindayaw ni ERC Chairman Attorney Mona Lisa Di Malanta ang inisyatibo sa More Power nga isa ka maayo nga ehemplo para sa iban nga distribution utilities. Ini ang More Power Balita Subong. Nabatian kag nalantaw ninyo ang aton sini nga More Power Balita sa Subong regarding sa bill deposit refund. So sa mga nagapamati sa aton kag nagalantaw sa Facebook Live nga manog 36 months na kag good standing na wala pa kamo kaagi nga nagka-surcharge no, on time kamo magbayad, dire-diretsuhan nyo na lang no. Sayang ang refund nga mabalik sa inyo kay aside from the refund, I mean some bill deposit, may ara pagid nga accumulated nga interest rate per annum nga magasulod sa inyong bill sa next billing ninyo once nga makaprocess kamo sang inyo nga bill deposit refund. Isa pagid ka good news no nga mo sini ang aton sini nga pag-istoryahan sa subong episode sa aton sini nga pagpangalagad ang may kaangtanan sa lifeline rate discount. And mapalad kita subong nga mangin kaupod ang Vice President for Corporate Affairs and Vice President for Customer Care, si Ma'am Marie Chris Cabalhin. Ma'am Chris, good day sa imo kag welcome diri sa aton nga program. Kabalo ko almost 1 year na kita gasaka pa na og this station, but subong pa lang nila ikaw makita. Welcome Ma'am Chris. Sa mga followers natin sa FB at sa mga listeners din sa ating radio program na More Power at Your Service. And upod man natin subong ang manager sa customer care, si Miss Maricon Garrido. Miss Con, good day sa imon. Welcome diri sa aton nga program, More Power at Your Service. Miss Joy, good day no. Kag very happy gikita nga ari naman kita diri subong sa More Power at Your Service. And at the same time, ang pagpanamyaw naton sa mga customers sang More Power nga nagapamatigid subong nga hapon. Sige pala, tabi sa itsura sang happy.
Doon ka namin isang mga manayanaya ang inyong mga itsura subong. Anyway, una kita kay Ma'am Chris. Ma'am Chris, ano gid ang pinaka-purpose sa sining gin-amend ang ining lifeline rate subsidy? Kay we all know nga dugay na ni nga dugay na ni may ara na kita nga lifeline rate subsidy halin pa sang una sa nag-take over kita as your distribution utility diri sa Iloilo City. But what is really the purpose sa pag-amend sining implementing rules and regulation? Yung ating purpose dito sa amended Republic Act 11552 or yung lifeline rate subsidy ay ang purpose talaga nito ay ma-ensure natin na ang mabigyan natin ng discount ay yung mga qualified. So yun yung qualified marginalized electricity end users natin. Okay, kasi dati lahat pwede basta 95 And kilowatt hour and below, Yes, yun, yes. meron na automatic sila na lifeline subsidy. Pero ngayon po, kailangang mag-register po ng ating mga end users o Yes. yung marginalized end users. So Correct. para mapunta yung subsidy na to or yung discount na to dun sa mga karapat-dapat yung na matulungan natin. Yan Okay. po. Kag I think amo man ang objective Ma'am Chris no Yeah. nga kahit isang una manggaranon ka man imo basang imo consumption is below 95 kilowatt per hour automatic without registration sa distribution utility may ara na siya nga discount nga ginahatag. Yes, Okay. oo. So sino ning mga qualified no para sa sining grant sa sining lifeline rate discount sa kay Miss Con? Yes, Miss Joy, no? Ang qualified sini or ang maka-avail sang sini nga program is una, those household beneficiaries nga members ang 4Ps. Okay. Kag ikaduwa, kung hindi man siya 4Ps, na belong siya gyapon sa marginalized end user naton or those living below the poverty threshold nga ginset ni PSA. So sa liwat, duwa siya. It's either household beneficiary nga 4Ps member o kung those nga, kung hindi man 4Ps, ara siya sa marginalized sector naton. Okay. Ano ang requirements sini para nga mag-grant ikaw or ma-avail mo ang ini nga discount? Para maka-avail sila sang sini nga discount, simple lang man ang requirement naton. Una, may ara kita application form nga i-fill out lang nila. So for those members ng 4P, so application form lang gid, kami man na ang ga-provide no, kita man ga-provide sa more power and at the same time 4P's ID nila. For those naman nga hindi members ng 4P's pero na-belong siya sa marginalized naton nga mga pumuluyo or customers, ang requirement lang man is dapat makuha sila sang certification halin sa social welfare office naton no, and then at the same time ID lang man gyapon nila, any valid government issued ID. Tapos Miss Joy, idugang ko lang gali ngang ilang nga certification from the social welfare office dapat nakuha nila ini within the last 6 months. Okay. Kag tapos in addition pagid kung mag-apply sila, dalaman sila sang ilang latest man nga more power nga bill. Okay, kung nablipatan nila, okay lang kami ara man kita sa system, but mas maayo gid kung magdala ka mo sa inyong latest nga bill. I think may ara nga mga disqualifications, no? Like, pwede naton matumod, Miss Con or Ma'am Chris, sino di ang hindi qualified? Kahit na-mention, dapat 4Ps, dapat ara ka ni belong sa marginalized sector, ining mga pigado nga pamilya. Yung unang disqualified ay yung mga nakatira sa mga private subdivision or kaya condominiums, yon. And then, pangalawa, if we have yung mga nag-apply sa net metering natin. And third, kung ikaw ay nadakpan na nag-jumper, yan, disqualified rin na hindi makatanggap ng lifeline subsidy. Okay. Yun. Kag dapat ang imo consumption more or less than 95 kilowatt per hour. Yes, 95 kilowatt per hour, pababa. Or mas mababa. Yes. Yun, pwede. Pero, kung 96 and up, hindi ka na pwede. Okay. Sige. I think may ara kita bracket pila ang discount sini
kung halimbawa 0 to 20 kilowatt per hour ang imo consumption, pila ka percent ang discount? Sige. So, for those nga, naka-apply na sa aton, kag na-belong siya sa 95 and below, so, i-ano lang namon, nga may ara siya, bala bracketing as to the discount kay hatag. So, for those consuming 0 to 20 kilowatt hour, 100% ang discount niya, sine. And then, from between 21 to 50 kilowatt hour, 50% ang discount. Tapos, sa 51 up to 60 kilowatt hour, 45%. Sa 61 up to 70, 35%. Sa 71 up to 80, 20% discount. Kag 81 to 95 kilowatt hour, 10% ang discount, Miss Joy. Okay. Sa mga nagapamati sa aton sa radyo or sa Facebook Live, feel free ka mo nga magpadala sa inyong mga comment ha, or mga palamangkutanon. Ari, may isa kita ka question. Kung pwede ba lang ang 4-piece member mag-apply para sa lifeline rate discount even if ang bill under sa hindi nakapangalan sa iya ang account. Let's say for example, ako customer ako, 4-piece ako, pero ang account is hindi nakapangalan sa akon. Pwede ba la? Yes, Miss Joy, no, pwede man sa gihapon. Pero generally, supposedly, kung sino ang aton nga applicant, dapat sa iya gid nakapangalan. As a general rule. Yes, as a general rule. Pero we do understand nga may iban nga naga-star lang, for example, nagarenta lang bino. So, naturally, hindi iya pangalan ang sa bill. So, at just the same, pwede gid sila yagapon ka-apply sa aton kag maka-avail sang discount, provided Miss Joy may ihatag sila sa aton nga proof nga dira gid sila naga-star sa sina nga balay, which kung sadin under ang bill nga na. Ano ang proof nga pwede nila ipakita? Pwede sila, Miss Joy, kahatag sa aton, for example, barangay certification, nga naga-state nga si amo ni nga tao, diri ni siya ga-star sa amo ni nga balay, which amo ni ang pangalan sang bill under sa More Power. Or kung nag-renta, abi sila, pwede man sila kapakita sang proof sang ila pagrenta, for example, lease contract sang sina nga premises. Okay, so certification lang, permado ni CAP or sinong authorized dira sa barangay nga nagapakita or gapamatuod nga ikaw or ang 4-piece beneficiary or marginalized end user ang naga-star sa sina nga puloy-an. Alright, another question is, posible ba la halimbawa bedridden ang akon nga nanay, pwede ba lang nga ako ang mag-transact on behalf sa iya? Yes, Miss Joy, pwede gid gihapon na. For example, ang member or ang natungdan is bedridden. Of course, we understand nga hindi man siya makakadto sa office, for example. So, ang ma-issue lang siya, Miss Joy, sang letter stating on behalf sa iya, si amo lang ni nga tao ang magkadto sa opisina para mag-apply. Kag state niya lang ang reason nga hindi siya makakadto sa aton. Kag I think ang pwede lang nga i-consider nga excuse is kung bedridden ka or nagamasakit ikaw. Aside sina ako nagkadto, kaya maging kadtuan ka lang, hindi pwede. Dapat amo lang gid na siya ang nabutang sa IRR. Dapat is either bedridden ka or may ginabatsyag ka nga hindi ka gid ka kadto sa opisina sang More Power. Another question, if ang customer daw hindi siya hindi sang 4-piece tapos hindi man siya nabilong sa marginalized sector or hindi man siya hindi man ako member or nabilong sa marginalized sector pero ang ako niya consumption below 95 kilowatt per hour, pwede bala ako maka-avail sang lifeline rate discount? Ma'am Chris. Ayan, unfortunately, Joy, ayan na nga ang sinasabi dun sa amended na IRR. Yan na nga yung naging purpose kung bakit siya inamend, kasi ang gusto nga ng ating government agencies na involved dito sa lifeline subsidy na to, maibigay dun sa marginalized sector. That is why kaya nga sinabi qualified marginalized electricity end users. So ito talaga para sa mga 4-piece na ating mga beneficiaries at para din dun sa marginalized electricity users. So kung hindi ka marginalized, kahit na 95 and below pa, hindi ka makaka-avail ng, kasi kailangan, kung wala kang 4-piece ID, kasi ang isa pang
qualification ay yung certificate na galing sa CSWD office, Yes. 'di ba? So kung hindi ka marginalized, hindi ka mabibigyan ng certificate na 'yon. So ganun Okay. siya. Another one, if ang occupant or ang nagapanagiya sang balay, hindi siya 4-piece sang una, pero subong ang naga-star member na sang 4-piece. Okay, nagets ka yung question. Bali ang owner gets sang ginaistaran niya nga balay kag ang account is nakapangalan sa iban nga tawo tapos hindi man siya 4-piece, pero ang nag-i-star na subong 4-piece member. Pwede bala siya maka-present nga sang 4-piece ID, maka-avail bala siya sang discount kay Miss Con? Yeah. Pwede. Yes, Miss Joy, pwede. Gid siya gyapon ka apply sa aton kag maka-avail sang discount. So as mentioned earlier, mapakita lang gid siya sang proof sa aton nga siya na ang current occupant sang sina nga balay or sang sina nga property. Okay, so proof of residence nga pwede list of contract, 'di ba may ara na siya. Bisan naga-board ikaw dira may ara na siya. And pamatuod or certification halin sa barangay nga nagapamatuod nga ikaw na ang ga-star sa sina nga premises. Okay, sige. Thank you, Miss Con. Another one, madamo sang interaction madamo sa mga questions. If ang bill sang 4-piece member is inconsistent, sometimes lower and sometimes higher. Ano ang arrangement? Ginamin mo nga may mga bulan nga less than 95, may mga bulan nga less than 90, more than 95 or 96 and up. Ano ni ang mangin arrangement under sa nga program? Miss Con or Ma'am Chris? Nasa system naman yan ng ating sa more power. So kung ikaw ay 95 and below, so doon nag-a-apply yung iyong discount according dun sa bracket na nasabi na ni Miss Con kanina. Pero syempre kung 96 and above, wala kang ma-avail na discount. Kaya ang mahalaga lang, naka-register ka na. Kasi nandun na sa system yung iyong pangalan. So anytime kung every month, depende sa kung ano yung usage mo, doon ma-a-apply yung discount mo, depende sa usage mo. So ang importante, naka-register ka. Okay, that's why nga mani gusto mo natin i-emphasize bisan ang imo consumption is more than 95, but if you feel or I mean kung qualified ikaw, member ka sa 4-piece or nabilong ka sa marginalized sector, apply ka lang gihapon kay basi may time bala may mga binulan nga magnubo ang imo consumption, automatic magkaangkon ikaw or mahatagan ikaw sang discount kay makita man siya sa system sang more power. Another question, Ari Paged, kana customer who is a senior citizen siya pero hindi siya 4-piece beneficiary or hindi man siya na belong sa marginalized end user, pero ang consumption niya is below 95 kilowatt per hour, maka-avail bala siya sang lifeline discount rate, Miss Con? Sa amon ang case, Miss Joy, hindi siya maka-avail sang lifeline rate discount. Pero as a senior citizen, pwede niya applyan ang iya connection for a senior citizen discount, which ang ina naman is covered naman sang lain nga program, which is the senior citizen nga law, So ang ubrahon niya, pwede man siya gyapon kakadto sa aton office ka mag-apply for a senior citizen discount. Although lain lang man siya nga ang ma-apply sa iya, kay ang senior citizen naton ga start siya 100 kilowatt hour and below. Okay, mas mataas-taas ang threshold niya. Kag dapat ang pangalan or nakapangalan ang ilang bill under sa senior citizen nga ma-apply. Okay. Another one, saan ni siya ma-start ang inyong program, ang inyong lifeline rate discount, Miss Con? Or Ma'am Chris, sige. Yung lifeline rate discount natin, subsidy, will start on August 1. Okay. Kaya, ina-encourage talaga natin ang ating mga consumers na, yun nga, marginalized electricity users na mag-register na or mag-apply na dito sa programa na to. Kasi, pagdating ng August, mag-a-apply na tayo ng ating mga subsidies. So, kung hindi pa sila
and naka-register or naka-apply, sayang naman yung discount na sana ay nakuha na nila. Yun. Pero we would also like to emphasize nga wala ni siya sang katapusan. Naghahatag lang kita sang deadline cut off para mag-take effect siya the following month. Let's say for example, subong nga July 31, no? Ma-cut off kita sina para mag-effect siya ang discount sa August. And then for August naman, ma-cut off naman kita end of month para mag-take effect naman siya sa September. Pero wala rin siya sa katapusan. But, mas gina-encourage namon kamo nga mag-apply earlier as soon as possible. Kay para pagkasunod nga bulan, makuha nyo na ang discount. Kay, kung hindi ka mo maka-apply, wala ka mo sa discount. Unlike subong existing policy before gin-amend ang IRR or implementing rules and regulation nga anyone maka-avail sini kung basta makita lang sa system nga below 95 kilowatt per hour imo consumption, automatic may discount. But this time, hindi siya pwede. Kinahanglan mo gidya nga mag-apply, mag-present ka sa proof nga ikaw 4-piece member or na belong ikaw sa marginalized sector. Okay? So, klaro kita, gamay na lang nga mga ginatlo. Siguro, Joy, yung isang important gusto nating i-announce dito sa ating programa, no, na sa ngayon, bukod sa tayo ay nagka-campaign, meron tayong programa at meron din tayong FB page kung saan ina-announce natin yung ating Lifeline subsidy program, no, or na discount. Pero tayo din ay pumupunta sa mga barangay at kinakausap natin yung mga barangay officials at nakikipag-coordinate din tayo sa mga 4-piece parent leaders natin para matulungan nila tayo na mapuntahan o ma-inform yung ating mga consumers na marginalized at mga 4-piece beneficiaries para makapag-apply sila. So kung sila ay sa tingin nila sila ay qualified dito sa programa na to, pwede silang makipag-coordinate sa kanilang mga barangay captains sa kanilang barangay at pwede kaming i-text sa aming hotline para mapuntahan ng aming mga personnel, ng aming mga community officers yung mga barangay na ito at makolekta yung mga application or kung walang application form pa, pwede kaming mamigay sa kanilang mga barangay. Yan. In fact, tama ikaw, Ma'am Chris, no, since last time or since Wednesday, I think, no, may ara kita nga barangay application. Yes. Kita mismo sa More Power, ang mga personal sa More Power nagakadto sa mga kabarangayan para magpa-apply. In fact, subong adlaw subong adlaw may ara kita nga barang application, pwede nyo gid ma-check from time to time ang aton nga Facebook, ang More Power Iloilo para ma-check ninyo kung ang inyo nga barangay may ara nga ongoing application nga ginapatigayon sa inyo nga barangay para no need na nga magkadto kamo sa opisina sang More Power. Alright, so isa pa gid ka mga dugang nga mga questions diri, no? Why is it nga ang Lifeline rate discount no long okay nasabatan na ni nagkagina, no, nga hindi na siya automatic nga makakuha kamo sa discount, kinahanglan nga mag-apply gid kamo kay amo ni siya ang base sa pinaka-latest naging pagwa nga implementing rules and regulation sang Energy Regulatory Commission. Another question, 4-piece lang ba ang qualified, Miss Con? So as mentioned nato, no, ini nga program or ini nga discount available sa una 4-piece member naton, kag ikaduwa kung hindi siya 4-piece member as long as na-belong siya sa marginalized sector as certified sang aton nga CSWD office. Okay, sige. Damo pa di kung tani nga mga questions, no, pero alang-alang nagigita sa oras, pero isa na lang gid ni partner. A different 4-piece member from account, okay, kung hindi siya member sang 4-piece, ang account sa More nakapangalan sa hindi members ng 4-piece pero may nag-i-start nga 4-piece, pwede applyan. Yes, pwede maka-avail sang Lifeline discount as long as nga maka-provide ka mo sa certification or proof nga nag-i-start ka mo under sa same nga balay
ang registered nga account holder. Anyway, sa mga tagpalamati naton, kag mga nagapadala pa sa mga questions, so pwede gi ka mo maka-send sa aton through Facebook, ang More Power Iloilo, or maka-comment ka mo sa comment section sa More Power Facebook page para nga masabat naton ang inyong nga mga palamangkutanon. Thank you, Ged, sa aton sining nga mabisita kay Ma'am Chris, kag kay Miss Maricon. Salamat, Actually, Ged, Joy. Triple M ni Di Subong, no? ang nagaprograma Subong. Kag sa mga consumers naton gali, may ara kita nga scheduled power interruption this weekend. Paki-check lang ang Facebook page sang More Power Iloilo sa July 15 and 16. May ara kita nga scheduled power interruption. Sa mga affected sini, please check ang More Power Iloilo nga Facebook page. Why nakita sang Champo? Thank you, Ged, sa mga nag-upod sa sining edisyon sa ating sining pagpangalagad diri sa More Power at your service. Ini si Joy Fantilaga. Madamo gid nga salamat. Kag inyo nabatian ang More Power at your service. More Power at your service. Tubtub sa masunod nga simana, mag-ululupod liwat kita, bangod. You deserve more. The preceding was an independently produced program. The opinions expressed by the commentator and his guests for the duration of the program are solely his own and not that of the station, its managers, or owners.